Patawara ako. Papangula ko na ikaw, ginihigugma. Hindi na, pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga, nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ako sa imo? Nga ginsilutan mo ako sang amo sini? Apang sa gihapon, hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kun kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina, paghahataga namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan Loren, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Sa tanan nga oras. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Maidog ako. Agad nga makapalayo ako sa iya. Ba? Sorry, Loren. Hindi ko ikaw pagsakoon. Kagindi ka magkabalaka. Mintras wala pa kita makasal, respetuhon ko ang pagkababae mo. Apang pagkatapos sa ato kasal, kuhaon ko ang tanan sa imo. Kag hindi ka mahimo nga magbalipad, ha? Nagpalangin itong akong dito sa nabatian ko sa iya. Kag nahuya ko si driver. Sigurado nga ginapaminsar niya nga wala ako sang kinalain sa mga baratokon nga babae nga nagapatol sa mga tigulang nga mga lalaki nga madtamo sang kwarta. Loren, kung ang mga tao sa asyenda nakakilala sa akon halin sang bata pa ako, nagapaminsar sang malain sa akon. Inipaayan ang driver nga ini nga estranghero. Wala mo na ako ginasabat. Gusto ko man lang nga mahibalan ang opinion mo sa akon mga plano.
O nga ah. Malahalon ba lang opinion ko? Well, it doesn't really matter. Ilabi na kung wala ko sa makuha nga maayo nga sabat halin sa imo. Di na ko magsabat ah. Ituon ko na lang ang akong panulo sa mga lalantawon sa dalan. Nagapasulod na kami sa asyenda. Bisan malayo. Kilala ko ang lalaki nga nagabantay sang salakyan sa igad sang dalan. Si Mario. Siya ina. Mauwi ba ko sa iya? Ay, hindi na lang kaliyo. Lorraine, lain na bala subong sitwasyon. Ay, nasubuan ako ah. Nga si Lorraine atong nagasakay sa bag-o lang nga naglabay ang sakyan? Oo, Mick. Matuod gin man galing balita, no? Hindi ka gustuhan ni Lorraine na magpakasal kay Senior Artemio, Mick? Hindi ba si kung namula na yung gusto nga pag-uawon sang amiga mo? Kabalo ka, Mick. Apat ka MC Senior Artemio. Kung sa Tagalog pa, matandang mayaman, madaling mamatay. Kag wala isang babae nga mamalibad sa iya. Kilala ko si Lorraine. Kaya hindi siya pareho sa kinapaminsar mo. Kagsang tanan diri sa asyenda. Pero ambot lang, Miga. Pero makabululag ang kwartay. Hindi amo sina si Lorraine. Mig, abi sugiri ko bisa matuod. Tub-tub na subong klas mo giyapon si Lorraine. Mig, payong kapatid niya. Abi kalimti na lang siya. Kaya sigurado nga hindi na siya pagbuyan ni Senyor Artemio. Kag ikaw, bato kay Senyor Artemio, nga tagiya sa nga sinda nga ini, sigurado nga ang amo nato nang iya piliyon eh. Sang sa isa ka palabuton nga agriculturist. Oh. Hangangkot ka kun nga ha. Kay Senyor Artemio, tinigang na iyang ginahanda siya. Samtang ikaw, wala mo pa na tanom ang humay nga buhaton nga bugas para ipakaon sa iya. Kailangan sa pamatsyek ko. Eh? Do gusto ko tapungulon si Nilo. Abang hindi, kinalangyapunggan ko ang kaugalingon ko. Ay, Meg, upot ka pa ng blasakon sa banwa. Mapiapi ta dito ah. Parang madula ang kalain sa buot mo. Kaya sigurado ko, na kung makita mo mga babae sa club, makabugtaw na sa ilusyon mo kay Lorraine. Abi magbugtaw ka sa kamaturan na hindi siyang babae para sa imo. O, Nilo? Abiyan ko gitbala ikaw? O, siyempre eh. Amugani nga buligan ko ikaw nga makalimot. Ara na. Hay-hay ka lang. Hindi ko na makita ang salakyan. Malayo na sila katama. Kaya nabili na lang sa dalan among agyas ng Royda sa duta. Ate! Ano, Meg? Oh, araw ng jeep pa ba nuha, oh? Parahan ko. Masakay kita, Dra. Oh.
Kumpirmado na nga imo tayo mapakasal na. Just in case nga wala pa nimo na ibalan. Nakaibalo na ako. Nabasahan ko na sa lokal nga pamantalaan si Nilangaga. Kag nakita ko ang pictures niya. Siyang babae nga ginsiling ko sa imo, hindi pala? Nakadumdum ka? Siyang babae nga nakita ko sang nagdinner ako upod sa pamilya sa Machua. Oh, nakadumdum ako, iho. Ang babae nga nagasuksok sang pula nga bayo. Ang babae nga nakakuha sang imo atensyon. Sugod sa nagabot ka. Kag naghalin sa ginahiwatan sang amo nga party. Inatungod, nagupod lang siya just for fun sa kuntiyo. Kag nakaibalo ka sang type ko kung babaeng paggambalan. Gusto ko inang sophisticated kag mistisa. Hindi nang daw inusinti nga ginpudyot lang sa kundiin nga probinsya. Bisan ilisan pa ini sang malahalon nga bayo kag pasuksukan sa malahas. Nagagwa gihapon ang iya kinaiya. Nga wala sang nahibal-an sa kalibutan nga iya ginahulagan. Kagbuang ka kun sa banta mo, makapasar siya sa taste ko. Hindi ako magpati sa imo. Oh. Ang tanan, mapapati mo sa isa lang katinaga. Lainon mo ako. Kilala ko ikaw since high school. Ang chick boy sa inyo level. Si Ganger, high school ka pa lang sa to. Kag dito ko nakita kung paano ang isa ka teenager nga naging isa ka maalam kag maayo nga negosyante. Hindi na lang naton pag-ilakip ang pagka-chick boy mo. Oh, come on, attorney. Bisa na nga ako na may hindi ako kilala. Oh, imnagal ining limnon mong inyo. Oh, salamat. Amo ining nanamian ko sa tao ngayon. Prangka siya kung maghambal. To the point nga daw sa amay ko na siya. Shit. Paano ko napinsaran niya? Samtang wala gani ako ng kabatya kung paano makaangkon sang isa ka amay? Oh, kabuang sa akon. Oh, ano makahalamot? Nga nagkadlaw ka? Wala, attorney, wala. May nadumduman lang ako sang hinali. Mm-hmm. Ote, ano karon ang plano mo? Sa banta ko, tiuna agod bisitahan natun siya. Kung wala lang nangin maluba ang sakit ni Mama, sadto ko pa siya ginbisitahan sa Asyenda Solomon. Tama ka, stubborn ang imo Eloy. Wala ko nagapati nga may tao nga bato ang kasing-kasing. Apang nagbago ang akong pagpati sang makilala ko si Emaline. Sa sulod sang 30 katuig, tob-tob sang nabalitaan natong tanan ang kamatayon ni Senyor Armando. Wala man lang natublag ang imo Eloy. Kag sigurado ako nga kun mahimo lang niya nga pungga na imo pagpauli dire sa Pilipinas, ginbuhat na niya. Apang nakaibalo si Emaline nga dako ka na. Kag-ara na sa imo ang tanan nga matarong para usoyon ang ugat
nga imo ginhalinan. Apang ang malain, kay ulihin na ang tanan. Oh, ulihin ang tanan, attorney. Apang may mahimo pa ako, para nga bawion ang nagkakadapat nga para sa akon, hindi ba na? Aho! Apang pahanumdumon ko lang ikaw, nga hindi maging madali ang buhaton mo. Kagsigurado ako, nga balabagan ni Artemio ang tanan nga tikang nga buhaton mo. Handa ko nang kaugalingon ko sa butangay na, attorney. Tungod na kahibalo ako, nga sadto pa ako ginhandaan ni Artemio. Kaginahulat lang niya nga magkadto ako sa iya teritoryo. Mm-hmm. Ote, sanong plano mo nga magkadto sa asyenda, Solomon? Handa na ako, attorney. Anytime, sorpresahon ko si Artemio. Kag ang iya bride to be. Hinali lang ang nagbalik sa kaisipan ko ang pagkitain namon sa among mga babae. Kag hindi ko malimtan kung paano nagrehistro ang pagkatingala sa iya namon sang nagpakilala ko sa iya. Oh, nga naghipos ka nga nagayuhom. May ginaplano ka ba lang, ha? Wala mo pa nasugid sa akon? Attorney, ano ay han sa banta mong batyagon ni Artemio? Pananglit, agawon ko ang iya palang asawon? Be, ano? Wala ka bala matingala, attorney? Kung nga nga sa sulod sa malawig nga panahon, subong lang napinsaran ni Artemio nga mag-angkon sa pamilya? Be, kagang iya pa lang asawon, tuman kabata para mangin anak niya. May napanimahuan ako nga indi amo, attorney. Kag isa ina sa tukibon ko pag abot ko sa asyenda. In my opinion, pila sa mga may edad na nga lalaki ang nagpangasawa sang sobra kabata sang sa ila for companionship kag security. Ginapaminsar sang iban nga may matipan na sa ila kung nag-ugod-ugod na sila. Kag ang serbisyo naman sang babae, ginabayaran na lang nila. Hindi obvious nga pamaagi. May kwarta man ako, attorney. Pati ang kusog kagabaskog, wala na si Artemio. Sa tiyon nga mapahigugma ko si Loren, 100% ako ang piliyo niya. Kung matapos mo siyang agawon kay Artemio, ano ang plano mo nga buhaton sa iya? I will cross the bridge when I get there, attorney. Sa subong, wala ko sang gusto nga buhaton, kundi ang makuha ang manggad nga ginbili ni Armando Solomon. May isa pa ako nga nahibal-an, nga sigurado ako nga mangin upang sa mga gusto mo nga matabo, iho. Ano ina, attorney? Nahibal-an ko halin sa mga tao nga ginsugo ko nga mag-imbestigar sang likom, nga may ginauyatan nga papili si Artemio nga magapamatuod nga antes napatay si Armando, nga ginbaligya sini sa iya utod ang tanan nga ginapanagiyahan niya, pati na ang asyenda. Hindi ako magpati sina, attorney. Nga, paano ibaligya ni Armando ang asyenda samtang pati akong anak niya dugo kag unod ginsikway niya tungod lang sina? Inaman ang hindi ko mahibalan. Sa banta ko, may ginhimo nga milagro si Artemio. Agod mapagwa nga nabakal niya ang asyenda. Sa sina, kung may maglagas kidman,
wala siya sang problema. Ma? Gag na kay balo kita tanan. Nga na kay balo siya sang bahin kay Imalin. Gani, hindi na imposible. Animal. Anong tsansa ko nga makuha kong para sa akong attorney? Ang pinakamaayo nga mabuhat naton, amo ang istoryahon ang abogado ni Armando. Kuna mo, istoryahon naton siya buwas mismo. Daw imposible siguro ina. Anong buot mo silingon, attorney? Sunog yapon sa ginsugo ko. Wala na diri sa Pilipinas ang among abogado. Kag wala sang may nakahibalo, kundiin siya nga bahin sang kalibutan sumong. Kag ang mga papeles sang imo amay, ginbili na niya si associates. Kag hindi ka magkabalaka, aras sa imo ang akong suporta. Kag mabulig ako nga tukibon, kung may anomalya sa pagbaligyaan ay pareho sang ginapaminsar mo. Salamat, attorney. Madamo gid nga salamat. Sundarin niyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Loren nga iya ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan sa tanan nga oras sa direksyon ni Marnie Mungkal.